Ang ginatawag naton Ilonggo Daily Light radio broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking listeners, friends and audience diri sa Facebook kag bisan pa sa mga suki nga nagapamati sa sining aton nga programa sa nagkalain-lain nga mga radio stations dira sa Negros Occidental. Kag sa aton mga kabyanan kaupod nga mga pastor nga naga-replay sini madamo gid nga salamat. Ang Dios amo ang mahimaya kag nga may mga tao nga makabaton sang paghangop pagkamatuuran, makabaton man sila sang matudtod nga kailwayan. Diri sa naunang Korinto kapitulo 15 sugod sa bersikulo 42 aton mabasa ang nahanungod sa sininggin saad nga lawas sang aton Ginoo para sa mga Kristohanon. Amo ina ang aton dako malipayon nga anticipation kag expectation subong nga mga anak sang Dios. Matud man sa sini nga kalibutan madamo sa mga palaligban o kon mga problema kag kalisdanan. Ang aton kaugalingon nga mga lawas maka-eksperyensya sa mga kaluyahon o kon mga sakit. Ang aton relasyon bisan pagani sa aton panimalay may konflikto, may pag-away-away. Isa sa mga rason tungod kay wala may baluan o kon mahangpan ang papel o kon ang role sa isa kag isa dira sa panimalay. Masubo kung ang isa sa mga rason o kung kabangdanan amo ang mga panublion nga ginbilin sang mga ginikanan. Madamo sa pagkamatod sa aton mga kakilala o kung mga kabyanan nga may problema, may conflict, may mga komplikasyon ang ilang mga relationship tungod lang sa duta o kon sa panublion. Ang aton nga pagluntad o kon pagkabuhi sa sining kalibutan, taas na kayo kanina ang 70 years of existence here on earth. Kay kita nagakaluya, nagamasakit, kag eventually makadto kita sa lulubngan. Ang importante abyan nga may kasiguruhan kita sa aton padulungan kag amoy na ang himaya kaupod sa aton Ginoo. Bisan pa ining aton lawas subong nga mga Kristiyanon templo sang balaan nga espiritu. Maka-eksperyensya gid ini sang pagkadunot, sang dishonor. Maka-eksperyensya ini sang mga kaluyahon, masakit, ining aton natural nga lawas. May mga kakulangan ini. Kag nagadala kita sang dagway, sang una nga Adan, ang Adan nga nakasala dito sa Genesis Kapitulo 3. Hindi bala nga sa sining aton nga lawas sa Roma 5:12 sa English nagsiling, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Ining lawas nga aton nga ginabaklan sang mga pahumot. Ining aton lawas nga aton ginabaklan sang aton nga mga bayo. Aton ginaedukar ining aton kaugalingon. Nagatinguha kita nga mangin mataas ang aton kaimtangan kag posisyon dira sa katilingban. Pero ang aton lawas nagakaluya, nagamasakit, kag maka-experience gid sang physical nga kamatayon. Bisan anon pa naton ang supak sang mga pagdayaw, masiling nga buyag, palayo, sa gihapon ang tao may panahon gid nga magabiya sa sining kalibutan. Pero subo nga mga Kristiyanon may ara kita paglaom. Kag akon basahon ini sa 1 Corinthians chapter 15 verse 42 ang aton mga paglaom
sa sining aton kahimtangan diri sa sining aton lawas. Sa bersikulo 42, amo man ang pagkabanhaw ginasab-og sa pagkamadinulunton ining aton lawas, pero ini ginabanhaw sa pagka di madinulunton. Ining lawas nga ginasaad sa aton Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo makaangkon sinang indi madunot nga klase sang lawas. So may ginatawag nga mapatay nga sahi sang lawas. Pag ilisan ini sang hindi na mapatay nga sahi sang lawas. Ang lawas nga madunot, ilisan sang hindi madunot nga sahi sang lawas. Inibla mo man ang saad diri sa bersikulo 52, sa isa ka tion, sa isa ka pagpamisok, sa katapusan nga budyong may kay magatunog ang budyong kag ang mga patay banahon nga di madinulunton kag pamayluhan kita. Kay ining madinulunton kinahanglan magsuklob sang pagka di madinulunton kag ining mamalatyon kinahanglan magsuklob sang pagka di mamalatyon. So amo ini ang una nga paglaragway sang bag-o nga lawas nga ginsaad giaman sang aton Ginoo. This is a body that is imperishable, hindi madunot. Sa bersikulo 43, siling dere ginasabog ini sa kahuluy-an, ginabanhaw sa himaya. We will have that glorious body, mahimayaon nga sahi sang lawas. Basahon nakon ang Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Kag si Pablo nagpasalig sa mga Kristohanon na nungod sa sini. Apang ang aton pagkabanwahanon, ang aton nga citizenship, yadto sa langit kagikan sini ginaulat naton ang manluluwas si Ginoong Hesukristo nga magabalhin sang aton kubos nga lawas nga manginsubong sa iya mahimayaon, glorious nga lawas. Agi sa gahom nga makapasarang sa iya bisan sa pagpasakop sa iya sang tanan nga butang. So ining lawas nga ginasaad o gisaad sa atong Ginoo para sa mga tumulo, sa mga Kristohanon. This is not only an imperishable body, but this is also a glorious, mahimayaon, glorious body. May mga tao, lalaki kag babae, nga sila mga bodybuilders. Grabe ang mga curves nila. Grabe ang mga muscles. Ang ila abdomen, madamo sang abs gid. May mga matahom nga babae nga nahimo nga kandidata sa beauty contest sa tapos ng pila ka tuig. Kung imo makita dira sa internet, nagtigulang na sila, nagkuko na sila. Ang iban, puti naman ang buhok, wala na sang mga naplastar nga mga ngipon sa ilang nga baba. Tungod kay ang lawas sang tao, padulong man sa pagkadunot, padulong man sa pagkalaway, padulong man sa wrinkles, padulong man ini sa kamatayon. But praise God, He promised us a body that is glorious, mahimayaon. Now, just to illustrate that glorious body, kay illustrate man ni Pablo like his glorious body. Tanaw lang naton atong Matthew chapter 17. Sa din ang aton Ginoong Hesukristo na transfigure.
kag siya nagsiga mahimayaon ang iya bayhon kag daw hindi gani makita sang ginpili nga mga gintutunan ni Ginoong Hesus dito sa Mount of Transfiguration. Nga mo si Santiago, si Juan, kag si Pedro. So that's the picture of a glorious body. Sa versikulo 43, balik kita dito, ginasabog ini sa kaluyan, ginabanaw sa Maya, ginasabog ini sa kaluyahon. It was sown in weakness, ginabanhaw sa gahom. So this body would be a powerful one. Isa sa mga ginashare sa Ginoo sa aton ang iyang nga gahom. Kabisan pa ang physical nga kamatayon wala na sang poder, wala na sang gahom nga makahatag sa aton sang pagpugong, limitasyon. Kay during the time ang tao sa tapos nga mabanhaw, hindi naman siya mapatay. Sa tapos ang mga tao ginilisan na sang hindi mapatay nga say sang lawas. Hindi na gid sila maka-experience sa physical kamatayon. So this is indeed a powerful body. And then, sa katapusan, sa versikulo 45, nagasiling, sa amo na sulat,